Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagsaylo sa provincial capital sa siyudad Santa Lisay, magapasanyog sang ekonomiya sa mga LGUs. Mga empleyado sang gobyerno probinsyal magabato na sang ila performance enhancement incentives sumugod karon nga adlaw. Sa balita national, DOH nagpatag sa importansya sang face shield matapos ginpakabalaot sa mga netizens. DFA Secretary Locsin nagbulgar nga may responsable sa wala pag-deliver sang Pfizer sang bakuna sa Pilipinas. Sa balita international, Pfizer ginaimbestigahan ang mga report angot sa allergic reactions sa mga persona nga na bakunahan. Sa balita sa sports, Doha mangin host sang 2030 Asian Games. Sa balita entertainment, asawa ni Peke Galiaga nagahingi sang suporta para sa ulihing nga entry sang direktor sa MMFF. Samtang sa balita espesyal, mga dapat may baluan sa mga syudad kag Banwa diriman sa Negros Occidental. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilong sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Disyembre 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa weather bulletin sa Pag-asa, ang low pressure area ang nakita nini 820 kilometros na sidlangan sa siyudad sa Davao, kag ang northeast monsoon ang padayon nga nagaapekto naman sang Luzon. Ang bugos nga Visayas lakip ng siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap na pag-ulan kag panaguob. Kasarangan, tubto mabaskog naman nga hangin, gikan sa nasidlangan na aminhan nasidlangan, ang maeksperiensyahan sa bugos nga Visayas. Ang temperatura mabatsagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:54 kay nasang aga, magatunod naman las 5:26 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, Gusto ko alright. sundon lang kay Presidente Trump lang. Okay. Okay, so what, charata? Sige, ikaw na, action ni Den. Okay, good morning, Veron L. Good morning sa tanan-tanan kuno. Cory Vidaha, sleep na kuno kay 2 a.m. na siya. Sige ma'am, Cory Vidaha, good night, good morning night gali. Kay Remski, good morning man. Bingski Dagumboy, good morning. Of course, Annie Raffles, good morning. Action Radyo Bacolod watching live from Okinawa, Japan. Ohio gozaimasu, thank you so much. Jeril Marande Gadudo, good morning man. Of course, Nestor Astorga Jr., good morning. Sir Alex Monteza, good morning. It's a perfect day, yes. Perfect day, good. Party on. Hindi pwede ka party, Sir Alex. So, ano lang kita ano ni gani? Virtual. Kamusta. Pero ang physical nga party, hindi danay pwede. Okay? Good. Nestor Astorga Jr., taga Tubahon, Dinagat Island po ako, Sir Duran. Dinagat Island? Pretty Mahilom, good morning man, and keep safe. Salamat gid. Hambal ni Emmy Esmeralda Dolido, good morning man kuno. Michelle Sayo, good morning man, watching live. Greet nilang family Sayo dira sa syudad sang Talisay. Yes. Sa kay Jane Baile, good morning dira sa imo, Jane. Sa kay Remia Garcia, no? Kag kay again ginatamyaw sang Gallo family sa Las Vegas, Nevada. Si Senator Manny Pacquiao sang happy birthday karon nga adlaw, December 17. Yes, happy birthday, Sen. Happy birthday. Hindi ka magmaninoy. Hindi lang tanay. Ito amat lang, mambala. Oo, maabi na. Dudugol piyon. Ito ko tanay kay Maninay, Mami Junisha. Ay, bongga. Sige. Emmy Esmeralda Dolido, of course. Michelle Sayo, watching live sa kag-greet lang family Sayo dira sa Talisay. Michael John Season,
Keep safe man, no? Kag tamiyo si Herrick Mirasol. Sa kay Teresa Pedrosa from La Castellana. Oy, ara ko na karon sa La Castellana. See you there. Who's see you there? You there, oh. Ara ko na karon sa La Castellana. Good morning dira kay Mayor Maymay. Good morning, Mayor. Maymay ni Cor mangilimutan. Merry Kag Christmas, kay Merry Christmas, Mayor. Kag kay Sir Patrick de Estoya, no? Yes. Good morning. Sa tanan, nagapamati. Yan ilan ni Sir Patrick ang kuan ang balay ni Alipion. Daw ka wellness and spa na siya nga. Ay, ito. Dira sa La Castellana. Yes, Wow, magkadto ka to. nakabongga. Get in touch with Dira Sir sakit ako Patrick. likod, ah. Magkadto ka to gani, get in touch with Sir Patrick. Oh, so Ha? gabi dito kayo makadto para sa wellness ko. Eh, kay may line pagit kita may mga view. Daw na kwanto siya Ano, daw ka. kasi ayara sila Facebook. Ara, pangitaan. Balay ni later. Alipion. Ha? Naalip yun, how? Diba singalan siyang tagiya si Alipion? Gani mo, ano man din, mind your own business. Bailan yan ni gusto. Bailan Ilan na ako na yung pangalan. Gani mo, no? Sige lang bala. Valencia Kenneth, good morning man. Sige, Alex Montesa, niya palampasok ko lang ang pamilya Selos ang barangay na Pulao sa Palay. Palampaso. Na ano mo ni si Alex. Anyway, Jonel Halyorina, good morning ma'am. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita lokal, sanyog sa ekonomiya sa mga local government units kag maayo nga serbisyo sa mga Negrosanon ang isa sa mga ginalantaw sa nga benepisyo sa pagsaylo sa provincial capital sa siyudad Santa Lisay, Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, makabig nga one-stop service center sa gobyerno ang paturon nga Kapitolyo bangod pwede man ini mahamtangan sa mga regional offices. Duha man ni Diaz, ilan na isugdan ni Governor Bong Lacson nga tiuna nga saylohon ang Kapitolyo bangod gutok na sa madamo nga buildings ang ginamtangan sini sa siyudad sang Bacolod kag problema man ang kanamuon sa salakyan kag parking areas. Inang saylo naman sa 25 hektaryas nga propiedad sa gobyerno probinsyal sa Bacolod Silay Airport Access Road, Barangay Efgenio Lizares sa siyudad sang Talisay. But there are areas where we can help, no? LGUs, we can help in terms of improving their economic standing, economic activities, if we put this investment there. Si Provincial Administrator Refrando Diaz II. Umpisa subong adlaw, Desyembre 17, pagabag-uhon sa gobyerno probensyal ang protocol nga ginapatuman angot naman sa pagpadala sang swab specimens sa ginapatigan nga COVID-19 RT-PCR test. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, madamo sa mga specimen nga atrasado ang pagpadala sa mga local government units, gani ini ang hindi na mabasahan sang maayos ang molecular laboratory. Ining rason sunod kay Diaz kung nga wala makapagwa sang RT-PCR results sa probinsya sa sulod sang pila na kaadlaw. Base sa ginkasugtan, ang specimen halin sa mga LGUs ang dapat idiretso na sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay kag hindi na pag-iagi pa sa Provincial Health Office sa Benjamin Hall sa siyudad sang Bacolod. Ipadala ang specimen sa sulod sang 24 oras humalin sang gin-collect ini kag gina-require ang mga LGUs nga makig-angot sa 3 ka mga designar nga persona antes ini iga-deliver. Ang pagbaton sang specimen mag-umpisa alas 9:30 sang aga tubtub alas 4 sang hapon, Lunes tubtub Domingo nga adlaw. Ipanagtag naman sumong adlaw Huwebes, Disyembre 17 ang 5,000 pesos nga performance enhancement incentive sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental. Inagin pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sunod kay Diaz, sa mahot nga Martes, Disyembre 22, ihatag man ang Collective Negotiation Agreement bonus kag incentive benefits for exemplary service. Apang inklaro ni Diaz nga si Governor Bong Lacson na ang opisyal nga mag-anunsyo kung pila ang CNA kag IBES nga batunon sang kada empleyado. Duwa pa ni Diaz, wala malakip sa magbaton sa mga bonus ka insentibo ang mga job order employees. Apang ginpasiguro nga nagapaningwa ang gobyerno probinsyal nga mapangitaan sa iban nga pamaagi agud matagan man ang mainis sang benepisyo.
Ginaprubahan naman sang Sangguniang Panlunsod ang resolusyon nga naga-adopt sang committee report angot sa voluntaryo nga paglabay sa mga southbound PUJ sa may provincial capital sa virtual session kahapon nga adlaw. Sunod kay Councilor Dindo Ramos, chair sang Committee on Transportation, ang ining experimental rerouting ang voluntaryo kag ini ang mag-umpisa subong nga semana tubtob Enero 2 para man sa pagpatigayon sang business one-stop shop. Ginpatag ni Ramos nga wala na sang problema sa LTFRB bangod ang ining experimental rerouting ang ipatuman lamang sang pila ka adlaw. Sunod kay Ramos, wala sang pagbag-o sa pletehan kag ang Ayala Mall sa magahatag man sang assistance sa mga driver nga mapasakop sa sining nga aktibidad. Voluntary visas lang ang ma-participate sa programa sa boss da. Oo. May matag ng assistance sa Ayala sila para makatuto. Oo. So may araman na okay na, may araman na participate, may araman wala. Okay. Pero nang ang affected abi ang mga trabaho, okay naman sila, doon mo siya nag-post. Kaya mo siyang jeep no malabay dito sa South Capital or sa capital area. Oo. Ang willing na mag-participate, kaya lihis, kaya ano, ay katatay, pero hindi mo sila i-compel. Okay, so Oo. voluntary lang. Voluntary lang, kasi nang willing lang. Sila damo nang willing. Wala na siya po. Si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Samtang ginkilala si Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center bilang isa sa 17 ka mga outstanding Filipino volunteers sa Pilipinas. Sunod kay Sorongon, siya ang tiglawas ang Region 6 sa national level sa sining pagkilala ginorganisa sa National Economic Development Authority kun NEDA. Sa Region 6, 19 ang ginkilala nga outstanding volunteers. Lakip na diri ang mga volunteers ng Bacolod EOC nga sanday Dr. Hector Gayares Jr., John Dave Duanes, kag Dr. Michael Thomas Salvador. Ginpaatag ni Sorongon nga nanginbasihan sa sining pagkilala ila trabaho sa pag-volunteer angot sa COVID-19 kag iban pa. Para kay Sorongon, siya lamang ang tiglawas sa Bacolod bagot ini nga pagkilala ang para sa mga tao sa likod sa Bacolod Emergency Operations Center. Sa iban pang nga balita lokal, magadangat naman sa masobra 140 ka mga pwesto ang sarang nga mabaligyan sa Bacolod Vendors Christmas Bazaar sa palibot sa Bacolod Public Plaza karon nga bulan sang Disyembre. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, pamuno sang Sectoral Concern Office, ginaokupar sa karon sang Diocese of Bacolod ang porsyon sang Dalan Rizal sa plaza. Ang area naman sang Dalan San Juan ang baligyan sa mga miyembro sang Bacolod Vendors Association. Ang porsyon sang Dalan Gatuslao ang para naman sa Bacolod Gatuslao Vendors Association kag ang Dalan Gonzaga para sa Fruit Vendors Association. Sunod kay Pineda, may iban nga vendors na nag-umpisa na sa pagbaliga samtang ang iba na nagaproseso pa sa pagkuha sang ilang sining special permit. Magalawig ang bazaar tubtob Enero 6 masunod nga tuig. Martes nga adlaw sang ginpaydalom sa orientation ang mga nakigbahin sa programa para sa mga protocol nga dapat ipatuman. May pahamtang man mga personnel sa Peace and Order Safety Office para magbantay sa lugar. Arestado naman sa Police Station 6 ang isa ka persona nga nagadala sa armas lutang sa guwa sa ilimnan. Ang suspetsado gikilala kay Jemar Nicavera, pumuluyo sa barangay Alihis, Ciudad San Bacolod. Nakuha sa posisyon ni Nicavera ang isa ka 38 kalibre nga revolver nga wala sang bala. Sunod kay Police Major Ramil Sarona, ang hepe sa Police Station 6, luyag lang ni Nicavera magpasikat kang magpahibalo nga may dala siya nga armas lutang. Sunod kay Sarona, nalipatan ni Nicavera nga sarang siya pasagaan sang kaso sa pagdala niya sang armas luthang. Nadakpan si Nicavera sa bulig ni Albert Perono matapos gintudlo siya pag-abot sang kapulisan sa isa ka ilimnan sa Rosario Street sa Barangay 33 diri sa siyudad sang Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, wala sa gihapon sang lead ang kapulisan sa syudad sang Sagay sa motibo sa pagpatay kay Erwin Yu, 31 anyos, residente sa Procrotons, Barangay Old Sagay, matapos ginluthang sang duha ka wala pa makilala nga mga sospetsado sakay sa motorsiklo 20 metros ang kalayoon gikan sa Barangay Hall. Sunod kay Chief Master Sergeant Elmer Baloco, Chief Investigator sang Sagay City PNP, wala sang CCTV ang Barangay Hall sa Old Sagay kag iban pang lugar para makilala ang mga sospetsado. Sa pagpangusisa naman ni Baloco, wala sang malain nga record si Yu sa ila barangay, ilabi na sa Sagay PNP apang nadiskubrihan nga nalista ang ngalan sang biktima bilang top 6 drug personality sang Tuboso PNP. Sa pagpaking-agot man ni Baloco sa Tuboso PNP, dili na ibaloan nga sang tinalikdan nga Nobyembre 26, ini siya ang una nga natiruhan sa Barangay Bugang Tuboso, rason nga ining nagbalik sa iya sining nga lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18.
Maano ka After gani. balas. Okay. Madaran. Madaranan ka lang. True. Kay kwa na sa Donald Trump na sa no? Oo. Ito ngayon ka man na. Kaya di ba na, itong ligad, to ba lang nga dugay, kaya di ba wala ka. Oo, hindi kami ito kwanto. Upod ka mo to. Okay. Tayo na to, naan mo na. Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning. Kay Miguta Leo Talaban dira sa La Castellana, good morning sa imo, Leo. Weng Morales Nestor Escobido, good morning man. Kag sa Minoyan, isa sa Murcia. Minoyan sa Murcia. Ang Minoyan. baby niya kasi Savannah Escobido, kag asawa niya kasi Stephanie. No, good morning. Savannah Huna. Yes. Good sige. morning, Direction Boy. Kay Maninoy, Peter Noble. Oy. Uy, nano ka. Kagawad si Kagawad. Oh, Maninoy, Kagawad, good morning. Oo. Maninoy, good morning. Aha. Kay Teresa Pedrosa, good morning man. Watching from La Castellana. Of Hindi ka course, na layo na, hindi ba? Hindi natapos mo nabasa sa babaw, di ba? Aha. Dili ka pala, kay drip lang ko kay Joy Drillo, no? Hindi na si Joy Drillo. Malalambuta. Sige, ikaw, may go, Kasi go. dalom guro. Ari pa ko sa babaw, ya. Titapos ko na. Tapos ka na? Oo. Gali na. Hasta na ko da sa kay Joy Drillo, gani. Yes. Good morning, Action Boy and Miss Eden. Thank you so much. Stay safe. Jesseline Andrada Changson, good morning. Monitor lang sila sa Barangay Mansilingan. Kay Roy Andrada and Jessica Dolendo sang EB Magalona. Thank you so much. Cesar Sicorsikon, good morning. Pabati po. Hello. Gerald Marande Gadudo. Hambal ni Sir Nestor Astorga Jr. Sir, hindi ko gaano maintindihan ang salita niyo. Ay, oo. Oo. So, daw kita So, ma-adjust? pwedeng magtatagalog tayo? Ari naman si ano niyo? Mhm. Sige. Pabay, ilang di siya danay. Okay. June Arches Fiero, good morning. Wapa-wapo. Wapa-wapo. Action Eden. Kag-Action Boy. Tetet Suwaysente. Maing aga. Iyado mo na eh. Sino siya? Si Tetet Suwaysente. Maing aga Sir Boy Duran Maninoy. Maing aga Manina. Alagi Manina. Iwan ko. Uli ko na nabasa. Ate, iyado. Ito da. Sigurado ka, yado na eh. Yado guro. Iyado guro. Tetet Suesente. Sa Bago City, bala. Gani, di. Alam mo gida. Di ka Di ba tultulan yung kaniya? Jerry, sino ba ganyan? Jeriel Marandi Gadudo, good morning man. Vanessa Mayo, howdy Action Boy? Lagaw kami Mr. Mag-friends ko mga Pinay with social distancing of course.
Be nice, not naughty. Mask up, Minnesota. Ay, Yes. lagaw sila sa mga friends niya. Oo, Sana with all Mr. Sana all! my friends. Oo, sana all my friends. May friends ko Nga yan. galagaw. Sige tsakto na, Ma'am Van. Mask up dapat. Observe lang sa health protocol. Kaya nga Amerikas mong dumdamo, gidya nalatnan, damo-damo, kalamatay. Yes. Amak mo in a day, may tag 3,000 yung kapatay mo, no? Amak mo na. RJ Mira, greet lang si Sir Joseph Danoy, Yes, naga-monitor. Sir RJ Mira, hello. From LTO na selection. Okay. Sir Joseph Danoy, good morning, man. Lito Dayap, sige, action Eden. Kay Lolita Tos de Gallo, good morning, man. TP Zems Villar, Dacumos, of course, Rosalina Arellano Espadero. Hambal ni Sir Alex Monteza, papaboy ang kapihan sa aksyon, alas ano ga bukas. Basta makainit na tubig. Makabukal na, makainit na, takore na ginagamit ni action boy Correct mo. ka. By the way, ang lakas nila, na-approve naman ang ilang moratorium na pa ngayon, December 22 to January 5 para sa mga LSI. Oh, Approve na, suno kay amigo natin Leo Talaban. yes. Okay. Grabe mga no do kasubo action boy kido hindi kasulod gyud aton sini nga mga action. Okay. Galing kay sige lang. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Action Radio Philippine Standard Time na 7:28, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahatag sang DOH ang importansya sang face shield matapos ang pila ka pagpakamalaot nga hindi iniepektibo kontra COVID-19. Una, ginmando sang gobyerno ang pagsuksok sang face shield sa pagwa sa balay, magluwas sa ginasuksok nga face mask. Pila ka man netizens ang nagpabutyag nga pwede na ang face mask kag nag-obstruct lamang ang face shield sa panlukan. Suno kay DOH spokesperson Maria Rosario Vergere, mas maayo na ang dugang nga proteksyon para sigurado nga hindi malatnan sang COVID-19. Ginpatag ni Vergere kung nagasuksok lamang sang face mask, ini ang naghatag sang 66% nga proteksyon. Kung may face shield, 66% man nga proteksyon kag kung ginasuksok ang duha ka protective gears, malambot ang 90% nga proteksyon kontra virus. Ginpapanaog ang mandatory nga pagsuksok sang face mask ag face shield pila ka adlaw antes ang Pasko bangod sa kangawa nga posible magsaka ang COVID-19 cases bangod sa mga pagtipon-tipon. Nagpamaliban naman si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ngayong adlaw nang nagpugong sa kuntani delivery sa Pilipinas ng 10 milyones nga doses ng Pfizer COVID-19 vaccine sa bulan sang Enero masunod nga tuig. Una diri sa isa ka Twitter post ginbulgar ni Locsin nga may isa ka tawo ang nakahimo sang sala nga nag-apekto sa shipping sang Pfizer vaccine sa pungsod Pilipinas. Samtang sa separado nga post sa Twitter, ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga may isa ka ginakabig Captain Ball ang dapat na mailisan tungod ang sitwasyon sa karon sang pandemic, isa ka hampang nga hindi dapat mapierde ang pungsod. Palamang kutanon sa karon kung sino ang ginatungod nga Captain Ball nga ginatungod ni Lacson nga iya naman ginangot sa ginbulgar ni Locsin.
Ginpanghiwala naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang alegasyon ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga ang Pilipinas nakasecure na kundanit sang 10 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine sa Pfizer apang naapektuhan bangod sa kahimuan sang isa kawala giningadlan nga opisyal sa Pilipinas. Suno kay Duque, nagapadayon sa karon ang negosasyon sa pungsod sa Pfizer kag wala inis ang ideya angot sa alegasyon ni Locsin. Una diri sa Twitter post sang Martes ginbulgar ni Locsin nga may nakahimo sang sala nga nag-apekto sa shipping sang Pfizer vaccine sa pungsod. Ginpahag naman ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo nga ang COVID-19 vaccine dapat 60 tubtob 70% nga epektibo agud makakuha sang approval sa FDA. Sunod kay Domingo, minimum requirement na ang nasambit nga porsyento kag mas maayo pagid kung mataas ang efficacy rate. Nag-issue na si Presidente Rodrigo Duterte sang executive order nga nagatugod sa FDA nga mag-issue sang emergency use authorization para sa COVID-19 vaccines nga safe kag epektibo. Sa naibaluan, ang COVID-19 vaccines nga develop ng Pfizer, BioNTech, Moderna kag AstraZeneca, Oxford ang napamatud-an nga 80% nga epektibo pagkatapos sang human trials. Samtang ginamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Philippine Health Insurance Corporation nga isimplify ang proseso sang payment claims kadungan sang report na nungod sa delayed nga payment sa mga ospital. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque na sa cabinet meeting sa Lunes, ginpamangkot sang presidente ang PhilHealth officials nga patag kun nga atrasado ang pagbayad. Sunod kay Roque, nagpromesa si PhilHealth Chief Dante Gueran nga magpatigayon sang pagsapulo pod ang Health Insurance Board para nga i-address ang mando sang presidente. Sa amuan nga briefing, ginpahayag ni Roque nga ang ginhimo nga task force para imbestigahan ang anomalya sa PhilHealth ang nakasumiter na sang report sa presidente. Sa katapusan nga balita national, naghanda naman ng pulis kag militar sa posible pagpangatake sa mga rebelde karon nga holiday season. Iningin palayag ni National Security Advisor Hermogenes Esperon matapos ang anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang holiday ceasefire. Ang AFP kag PNP sa karon ang napaydalom sa red alert status. Una nga gintugutan sang Communist Party of the Philippines ang ila armed wing nga magpatigan sang tactical offensives batok sa mga nagaatake sa ila. Ilabi na ang may kahimuan sang massacres kag extrajudicial killings nga kilala sa mga grave abuses kag pagbayolar sang tawhanon nga kinamatarong. Sunod kay Esperon kon mayara gid man sang engkwentro, nakahanda ang tropa sang gobyerno. Unang ginpangabay sang CPP Central Committee ang tanan nila nga party committees, NPA units kag mass organizations nga magpatigan sang secret meetings kag assemblies para naman sa maabot nila nga ika-52 nga anibersaryo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag para Good morning! Liwat sa aton sining mga ka-aksyon, no? Good morning, Danay. Kay
Ako Maldita, good morning. Action Boy, Action Eden, Merry Christmas in advance. Monitoring diri sa Hong Kong. Jeriel Marande Gadudo, Jen Oseser, good morning man. And of course, sa mga taga PIO, knock po, hello, good morning. If you're watching live sa atin sining Facebook, Lieutenant Abigail Donasco, good morning. Ma'am Lizada, Ma'am Enrile, Sir Art Margalia, and Sir Joseph Villanueva. Thank you so much for watching. Si Ma'am Donasco is spokesperson sa kuana. Yes. Sang Nokpo? True. Gusto mo siya i-guest? Pwede ah. Okay, Ano? schedule ta na. Schedule mo. Hindi lang sa first week sa January. Sa first week lang sa February. Charot lang. Sa Valentine's Day. Sa Valentine's Day. Okay, Sige. good. Kay Good morning, anay kay Maninoy mo dyan, Chong. Sa Task Force Kasanag. Ay, Maninoy, good morning. How are you? Merry Christmas, man ito Maninoy. Hambala. Merry Christmas, Maninoy. Maninoy, Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Woo! Perfect. Sige. Good Sige, morning. ito agin ko. Nako bala. Lulit Atos Digayo. Di ka na to dampe? Dira ka na kay kay Joval Trinidad. Tapos siya ko tita. Tapos na. Aha, okay. Ayawan pa ko kuan kay Joel Trinidad of course, no? Monitor lang sila kuno, no? Sa kay Cutie Pie panawag sa imo. Cutie pa. Kapin pagid ko magingalanan ni sa Dulce Corazon. Ay, perfect! Perfecto. Si Mama, maging panindigan niya lang gina. Kaya ang pangalan ko sa iya ka phone book. Ate Dulce Corazon. Grabe. Kalaba, hindi ko kaya. Elizabeth Casuyon, good morning. Berther Lisa, binabati po natin si Berther Lisa. Babati po kasi Hailey Walter, good morning man. Sakay Victor Tugaf, good morning. Macharlita Dakyado, Bingsky Dagumboy from Villamonte. Sakay Sel Hingoyon, Raymond Legaspi Pineda, good morning man kay Lula Erlinda de la Cruz niya. Kay John Ray de Suyo Rosia, Raydan Velasco, Dudes Dalida, Alreo Ray Delicano, Mary Jane Tenefrancia, good morning. Sige. Kay siya, kuhan kay Joanne Solas, good morning dira sa Japan. Padayon na nga, padayon. Padayon, Fight. action Keep round. on fighting. Sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Sa detalye na sa Balita International, ginaimbestigahan sa karon sang kompanya nga Pfizer ang report matapos ang allergic reaction sa isa ka healthcare worker sa Alaska nga ginbakunahan. Sunod sa spokesperson sang Pfizer, wala pa sila sa detalye angot sa serious allergic reaction apang nagpakig-angot na sila sa local health authorities ang nasamit nga pungsod. Nagpasiguro man ang kompanya nga ila i-monitor ang tanan nga reports nga ila mabaton, may kangtanan sa mga allergic reactions sa mga persona nga nabakunahan agon may baluan, kundiin pa ang ila bag-ohon. Nahibaluan inina ang ikatatlo nga persona nga ginbakunahan sang vaccine nga ginhimo sang Pfizer ang may allergic reaction samtang ang duha ang gilayo naman naka-recover. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, magapahulam sa kapin 9.4 bilyones dollares ang Asian Development Bank sa gobyerno sa Pilipinas kag posible lakip na diri ang 40 tub 500 milyones dollares para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Sa pahayag ni ADB Vice President Ahmed Said, 2/3 ang Manila-based nga mga multi-lenders ang magapahulam kag magasuporta sa infrastructure development, healthcare kag jobs recovery sa Pilipinas. Ginpahayag naman ni Oscar Amiel Badiola nga among Senior Programs Officer sa ADB sa 2021, 3.67 bilyones dollares ang ipahulam para sa 7 ka programa kag proyekto sa gobyerno kag 800 milyones dollares sa 5 ka proyekto nga naka-standby na. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 16 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos.
Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, nagahingis ng suporta ang asawa ni Anay Director nga si Peke Galiaga. Kabacolod na. Yes. Pride sang Bacolod, Action Boy. Nga suportahan ang entry sang Iabana sa Metro Manila Film Festival. Mera. Ano ning katapusan, Action Boy, nga ni cinema ni Direct Peke, Peke Galiaga. antes siya na Yes. paliwan. Oo. Sunod kay Madeline Maddie Galiaga, ang Magic Land ang title, Action Boy. Okay. Entry ni Bagaliaga kag nagbulig man sanday Lori Reyes manet dairit kag iban pa kundi napakita ang pagpalangga ni Galiaga sa cinema kag respeto nga ginapakita sa kaupod niya sa iya sini nga trabaho. Magic Land. So, meron na siya Magic pag pelikulang Magic Kingdom. Oo, daw Ma- ano na connection boy daw. Sequel. Oo. The sequel siya. Oo, the producer nila si Sir Albe. Alvin Benitez. Yes. Si Nunoy Albe, ah. No. Sabi, na blues lang. Albe Plus ba? Benitez. Siya siya ang producer. Yes, Action Boy. Magic Land, ka mo man ang ngalan sang iyang Magic Kingdom, kag ano pag itong isa man, basta may magic. Oo. Dili man ginpakita, Action Boy, ang mga last working moments sang direktor, kag napasalamat si Maddie sa mga tao nga napadayon nagadumdum sang iya siningabana. Kag nahibaluan na kompleto ang Magic Land antes ini napatay sa tong Mayo 8 sa edad nga 76 diri man sa syudad sang Bacolod. Sige. So, Magic Land, coming soon. Magwagad din sa December 25, no? Sige. Balita sa sports, ginanunsyo naman sa Olympic Council of Asia nga ang Doha ang mag-host ng 2030 Asian Games, samtang ang Riyadh naman sa 2034. Sa executive board meetings ng OCA, tanan sila nagboto ang Doha ang mag-auna nga mag-host ng hinambang. Naibaluan na at delay pa ang pagboto bangod man sa mga technical problems ang online system sa mga committees ng National Olympic ngayara sa malayo nga lugar kag hindi stable ang internet connection. Madumduman ang Saudi kag Qatar ang nag-away bangod ginaligar na kig-alyansa ang Riyadh sa iban nga pungsod kag gindula ang diplomatic, economic kag transport ties sa Doha sa atong tuig 2017. Balita espesyal! Alright! Wala. Ipilit, gan. Check anay. Check Ay basi anay. kun ara. Wala kuno siling ni action dendre. Very good, Action Sige. Boy. Okay, before anything else, good morning sa Liwat, Action Boy. Na-greet ko lang over the radio. Nokpo PIO. Of course, Lieutenant Abigail Donasco. Hello, ma'am. Good morning. Ma'am Lizada, Ma'am Enrile, Sir Art Pergalio, and Sir Joseph Villanueva. Hello, good morning, Liwat. Si Lieutenant Donasco dalaga pa o married na? Ano, Liwat? Dalaga pa siya or Ano pamangkot mo? si Lieutenant Donasco? Oo. Dalaga pa or married na? Depende. Sa pamangkot. Garo charot. Mangkot na lang siya. Pamangkot na siya if dalaga pa ba siya or married na. married na. Dalaga pa ba or minyo na because Bisaya Action Boy. Bisaya. Donasco. Okay. Yes. Okay. Okay. Sana all. Okay. Sige. Okay. Damo actually ka pamangkot sa iya. Abi ko anay kung makwartahan ko na ni makwartahan. Ah, abi na. ko anay kung makuan ko na ni ang nag-text so. Okay. Nya 380 nito. Ikaw pa yung galing mo malayran. Na. Sige. Yes. Okay. Okay. Diri kita dala Action Boy. Kailinit masang okay. Nang okay. Okay? Okay. Sige Good. The Action Boy, diri kita sa... Nami, ko balas natin nga balita espesyal. Aha. Or ako lang namian. Mga dapat the Action Boy may ibaluan sa mga syudad kag banwa diri sa Negros Occidental. So, tatlo pala to liga. Dakaton sininga na tackle. Ang Bago City, of course, your hometown. Ang Cadiz City, kag ang Escalante, Action Boy. Ang next diri sa aton, kaya syempre, alphabetical. T, syempre, tapos ang E, Okay. H na Action Boy. Di natadampi? Sa, kadto na ta sa Himamaylan City. Sakay na. Okay. Sakay na Action Boy. Ang Himamaylan City, may 19 ka mga barangay, Action Boy. May nickname pa yung Himamaylan City. Aha. Maylan. Mailan? Himamaylan mo. Aha. Hindi Maylan eh. Okay. Ang home of Himayaan Festival. Yes, oo. Kag Patik Kawayan, Action Boy. May patikawayan pagid. Patikawayan pagid sila.
Ang ilang motto is onward to more progress. Ay, very Amo na good. siya ang motto nila. Under na naiya kay Kwan, kay Mayor Tongso na. Ha? Kay Mayor Tongso na. Hindi, ang Wala? action boy, ang motor, giniya nila. Ah, Onward. ilang- Or sa onward. go bago, balahaw. Go Amo na bago, gina ha. siya ang ilang. Go bago go. Ito, ang Oh, ginakanta. may kanta gina to siya. Go Oh. bago go. Basta muna. Oo. Bala na ni Ma'am Lizada, ni Sir Art, kita ka dito sila dad sa Go Bago Go! Art. Margalio. Sige. Si Art tayo po, si Ishun. Sabi ko si Art tayo upon. Sige. Okay, sa atin si Reaction Boy sa Himamaylan City, Paged. Of course, home man siya sang different types of seafood. Ilabi Reaction Boy, ang isda, ang oyster, talaba, ang mga, ginadala ko na di ba halin sila, tatelma, balang mga mussels. Muscles. Di muscle nga. Mga tahong. Musil. Mga tahong? Mga tahong. Okay. Kagang mga pakinhason. Correct. Nan. Dasun na... Namo na talkshow mo, ka very fresh. Dasun na daw, alat na sila nga ilang nga daw seaport. May sila, may fish port, seaport, fish port. May arat ng Dara dungkaan. sa kuan, dara sa may kuan bala. Dungkaan? Kagdako gid dara sa may agisan. Oo, yes. oo. Perfect. Dira gina-direction boy. Kag maabot ang adlaw ang magpatayasan ka sa Negros Oriental, dra ka makaagi ka na da sa Mamaylan kay ginaubran ng dalan subong ginaangot na sa tayasan. Na dra kaagi sila ni Action Dorel sa Carabalan. Oh, yes. Nakalalayo. Republic of Carabalan. Oo. Republic of Carabalan. Pero Action Boy, sa naibalaan galing Himamaylan ng isa ka city sa tong Marso 5, tuig 2001. Oh. March 5, 2001. Okay. Kahit syempre, may mga processes na matamat. 2001 lang sila. Oo, 2001 That is why sa lang eskwela pa ko, hindi pa nasa city. Di kayo 19, forgotten. Kapatid mo. Nano kami. Sa una sa eskwela ko ya, anom lang yung kasyudad ang ginamemorize namon mo Diba? sa Diba? social studies. No? Anom lang yung kasyudad. Subong yan, 19 cities. 13 lang. 13 Sobra naman cities yun. and 19 municipalities. So, gali. Aha. Oo. Pero tapos, through proclamation, Action Boy, ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Yes, Okay, good. Kag it is the only city ko no sa 5th district of Negros Occidental. Correct? Correct pa ba? Ang term gali Action Boy nga himamaylan, may combination na siya sang two hiligaynon words. Nga hima kag babaylan. Okay. That's why nga himamaylan Action Boy. Kaysa una allegedly dira gid yan nagsettle sa himamaylan ang mga Malay inhabitants na So, babaylan ha? Babaylan na. hima kag Malay. Anong hima? Himamaylan, babaylan. Okay. Yes, amo na siya Action Boy. Kaya ang tawag to sa mga witch doctor sa ila. Hindi na sa actually witch doctors. Babayla. Actually, ito sa witch doctors. Sino ka patambang babaylan? Witch doctors? Hindi na sa... Diri oh. Hindi na yan mo. Sala na. Sa lang Google. Sa lagi na kay gintunaan, ginana mo ng parte sa babaylan mo. Amo ni sila yung mga leader sa community bla, mga healer, mga healer. advisors. Ay, ban kuha nila sa Mangkukulam negative, nila. ano na sa negative ang babaylan. Actually, hindi. Yes. Hindi na sila sa negative nga aspect. Mga Hindi na doctors na lang. So, hindi sila witch doctor. Mga healer, herbalist actually. Amo na sila sa Herbalist. mga mag-herbal bla. Oo. Ay, subong lang nga nag-aapang sa Babaylan. mga herbal na. Amo na sa. Paso. So, Galing muna- kay ti na ko sa Spanish channel Spanish channel. Gintagaan nila sa nga negative nga kuan ang mga Espanyol kay man bala sa una mga babaylan do mga leader ni sila sa una sang ila community mo. Oo. Nan. Do ka baga kung do ka kapitan ama. Hindi man kundi respected leader gid sila ya sa Respected community. leader. Sige, amo na siya. So, amo na siya naghalindir ang word nga himamaylan. Kung may problema kasi pa imo nga pag-asawahan nyo kadto ka mo sa babaylan kasi siya na ma-advise ninyo. Do ka pare sa galing sang kapitan nga obra. Damo amo na siya. Oo. Damo Basta amo amo na. na siya. Okay? Okay. Kadto naman kita sa Cabancalan City. Kaban-kalan. Sakay na. Aha, ang Good. kaban-kalan niya nakuha ko na sa nagapasan sang kaban kag sang kalan. Wala pa. Okay pa. Kalma na lang. Doon lang, inayin mo yaw. Ang Cabancalan City Action Boy, next to Bacolod City, pinakadako nga, City man, 32 barangay. Wow. Oo.
Syempre, ang pagkilala Action Boy sa Kabankalan is the rising city of the South. Pagkakita naman Action Boy, no, grabe, Mansubong, especially Mansubong, mga developments para sa nga syudad, Action Boy. Kagati nakilala, Okay. Ang Kabankalan galit tungod damo bangkal nga kahoy. amo na Kabankalan. Amo na kay bangkal blang nga kahoy, kilala ka bangkal? Hindi ko Amo na kahoy na siya. I-drawing, be. Basta kahoy na siyang bangkal ah. I-drawing bala. Ay nang Ang nabala ko yung... So, Kabankalan. Binangkal ang nabala. Tinap. Binangkal Tinapay. na. Namiya ko na. Namiya ka na? Namiya ko na. Oo, good. Dalan, nakapalis ka mo ni Ems a boss. So, yes. Kagti Action Boy, in terms sa land area ko nung Kabankalan City, ang largest city in the province of Negros Occidental. Next na siya sa largest city all over Gida Negros, Dala Oriental ha. Kay una, Action Boy, pinakadakong nga land area is Bayawan City, Negros Oriental. Okay. Next is Kabankalan City, Negros Occidental. Aha. Yes. Okay. Ang syudad sa Kabankalan Action Boy nag-host ng 3 major festivals. Okay. Sinulog. Yes, perfect. One. Every third Sunday of January. Sinulog. Next. May Augusto pa na. Next. Charter day nila. Augusto. Yes. Isa pa. Why na ko kabalo? Kung nagakadlaw, kabala daw terms nga ton, sini nga mga ano, doon nag-udjak kagid. Udjak. Ojakan Festival. Yes. Muna siya. Perfect. Saan naman na siya? Wala na butang sa Udjakan okay. Festival. Sige. Okay? Naana mo na siya, Action Boy. Kaga mga, suno ko na sa mga historians, ang mga first inhabitants sa Kabankalan, amo to hambal mo bala, were halin sa mga neighboring towns man. Halin ang Kabankalan sa word nga bangkal, a species of tree, abundant sa ilang nga lugar. Kabankalan. Bangkal trees. Amo na Yes. makusi mo gani. Oh, yes. Sa latong ginambal sa akon sang sang tangkuloy ko tong amigo. Tangkuloy. Oh, ano Sino na? nga ngalani, be? Hindi na kay tangkuloy. si tangkuloy si Tanks. Tanks. Kasi kay niya sa kauna kay nga kagabitbit sa sang kaban kagkalan. Ano kaban Kabankalan. Yung imo. Imo storya ka. Sino na? Ipamusulot ang kilid sina. Kaya Charot lang. baligya guro kaban kagkalan. Ayaw Kaban! Kalanda! Singgit sa kalan. Kami sabi kaban. kami kasinggit man to kalan. Oo. Tiyo alam. Kundi kay guro paglabay guro may kasinggit to sa piyak kabligya bla kaban. Sa piyak yan. Tapos sa piyak kami kasi na kalan. Yay kaban kalan na Kaban. guro. Siguro Action Boy, ang mga ginagoro. Di ba? May lang way ginimo nga kalan kaban. Ha? Way ginimo nga kalan kaban. Kalan ka ba? May na hindi ka ba kabalan. May na hindi kabalan. Habali President Dennis, yes, correct in Action Boy, ang bangkal nga kahoy na feature ko na sa KMJS. Pala tanaw na sa katan sa Gani, KMGS. shareholder, siguro. Last election Crush na guro si Jessica Soho. feeling ko man. Or basi maninay, or mommy niya man. Mommy naman si Jessica Make your Soho. mommy proud, Dennis. Last election boy, kag daso naman ng iban, La Carlota City. La Carlota City. Yes, let's go. La Carlota. Perfect! 14 barangays, Action Boy, ang La Yes. Carlota. Kag, of course, ginakilala bilang drum beating city of beauty. Pasalamat and dance. Festival. Perfect! Tatan. Every, ano man na, di ba? Ano na gani? Ang... Kada end sa nga April or mga last week sa April. Oo. Pero sa una ko ng Action Boy, ang La Carlota City, gintawag nga si Mangkas. Mangkas. Si Mangkas, gani Si kay Mangkas, from, sa Tawo. Tao na si Mangkas. Yes. Amo nang La Carlota, ang taga La Carlota, panawag sila Mangkasanon. Sa una. Ay, di mo ano ka na lang da. Sige nga, naka-time Sige na. Ambal lang dahil kay tukaranta lang kaya. Di dapat sa sana. Alleged. Charot lang. Pero ito ka, Action Boy, kay drum beating. Kaya unique na sa ilang kwan. Actually, si former Mayor Halandoni na siya ang ang father, gid bala sang nagtaliwa, man nga si Jackie Halandoni. Nonoy Halandoni. Yes. Si Mangkas na Action Boy, Negrito Warrior na siya gali. Ano na tawag siya. So, ate. Oo. So, ano ko ng Ang kadugo. kadugo Hindi ko, man. kapamilya. Kapamilya. Pero hindi mo pagpatabi. So, naunat-unat na panik ko. Kuan ka na yan, ang improve version ka na yan. Na-enhance na. Na-enhance ka na yan. Oo, Enhance. yes. Tungod sa mga pampaputi. Sige lang. Ips bla.
Yes. Sige. Basta wala action boy. Si Mangkas ang una tawag dito sa ano. Of course, kilala gid ang La Carlota man all over man sa Philippines because of the Central Azucarera de La La Carlota. Carlota, oh. By Elizalde family sa tong 1918. Sa una pa nagaling. Ang yes. ato nga station kag sa La Carlota, isa lang nakatag-iya. Yes. Galing sa mong line na I think Roas Holdings na da. Roxol, Roas Holdings na da Yes, sa Cebu. action boy. Sige. Anyway, La Carlota City. Let's go! La La Carlota! Carlota. Ano na? ano? Na ya. Ano na yan mo? Ano ba ito? Parade ba? Parada. Parade? Anyway, ang Next iba naman natin ang yung mga iba. banwa So kag many, syudad many talaga. i-feature naman sa masunod, no? Yes! Para nga kung magbisita kamo kabalo kamo kung ano ang kantuan ninyo dito, no? Perfect. Okay, sige. Kay Joval Trinidad, good morning, Liwat. Sa kay Dennis, tsakto ko nung hambal niya gali kay na. Si Ed Kalawag, kunong hinintay ko da. Sino si Ed Kalawag ya? Reporter ni Hindi Jessica ang Soa. wala ang ganito tawag. So, identify kung may ghost ng area. Okay. Nang mga sa mga special na kanila, mga ghost na. True. Espiritista. Muna. Very local sa espiritista. Medyo social man being a term. Ghost buster. Ghost finder. Wow. Muna. Hollywood. Sige. Mga ka-aksyon ninyong ipamatihan na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 17. 8 days to go before Christmas. Yes! Kag 15 days to go before New Year. Happy birthday again sa kay Kagawad Ruth Alcala sa Barangay Singkang Airport. Kay classmate ko Remy Obando, happy birthday. Pope Francis, happy birthday ha, Pope. Happy birthday, Pope! And happy birthday, Senator Manny Pacquiao, happy birthday man. Sige, standby na kita mga ka-action sa Action Hotline, Direction Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Action, Eden Abos. Kag-action, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,